Sa nagapangunang nga balita, power supply sa Visayas Grid ginabantayan tungod naganipis. Mga konsumidor ginapanugyanan nga magkinos sa pagkonsumo sang kuryente. Si Julius Bilacaol nakatutok. Alas 6:00 pasado alas 7 kagabi, ginpaidalom sang NGCP sa yellow alert ang Visayas Grid tungod sa manipis nga supply sang kuryente. Magluwas abi sa pila ka planta nga wala nag-operate. Wala pa sang supply nga nagsulod halin sa Luzon Grid. Actually, may mga tripping man no, sa some power plants in Luzon. So they need the power as much as they can. Sa tunga sang krisis sa gatong kag sa tuman nga kainit, ginapahanumdom sa mga pumuluyo nga magkinot sa pagkonsumo sa kuryente. Sa karon may pila na kaplanta nga nagbalik sa operasyon, apang sa tion nga magpadayon ang manipis nga supply. Ini ang pwede magduso pataas sa presyo sang kuryente. Ang Negros Power nag-implementar na sang 84 centimos nga rate increase sa residential consumers ini. Tuga kuno ini sa pagtaas ang presyo sa spot market. Ang konsumidor nga si Marlene, 2,700 pesos ang bill sa Marso. Nagalibog ang ulo sini kundi ang kuhaon ng pangbayad sa kuryente subong. At kaya wala man niya ka andar nga mga reject ginapatay mga ni namon gabi na mga ganito. Sa pihak sini ang Ileco 3, nagnubo pa ang presyo sa 63 centimos kada kilowatt hour. We implemented ang tanan naman nga measures, ang cost saving measures naton, ang tanan nga pwede natin mahimo to reduce our system loss. Wala pa makapagawas ang estimate ang iban nga mga power distributor. Apang si Editha, nagakabalaka pa ng litan magtaas pag ang sukot. Tigado nga daan, tapos wala pa sang ubra gid gawa mga tao lang. Ti budlay sa wala pangbayad tapos masaka pa gid. Buwas may eksperyensyahan na masubra 7 ka oras nga power interruption sa Ileco 1 sa pila ka barangay sa Tigbawan. Sa Domingo naman, 4 ka oras nga madula ang supply sa pila ka banwa sa idalom sang Ileco 3. Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.